Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa mga Pangulong dinaran sa mga balita lokal, pagpadayon sang 4-piece nga programa ginapaboran ni Governor Lacson. Refund igahatag sang Seneco sa mga konsumidor. Sa balita nasyonal, pagkakasang face mask nga requirement kinahanglan pa sang dugang nga panahon suno sa isa ka eksperto. Utang sang Pilipinas naglambot na sa kapin 13 trilyones pesos. Sa balita international, 20% sang Ukraine na control na sang Russia. Sa balita sa sports, pinakamahal nga ticket sa NBA Finals mahimo magalambot sa 2 ka milyon ka pesos. Balita Entertainment, Jason Abalos kag Vicky Rushton engaged na. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ng mga facts sa Pispis. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Biyernes, Hunyo 3, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sini. This news sponsorship. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number, at signature. Yes, good morning na mga ka-aksyon. Good morning na liwat sa mga nag-monitor dira sa Facebook, kag YouTube. Sa aton nga, din pagid naman sa Instagram, sa din pagid na. Basta sa nag-monitor sa Facebook, like, follow, and share lang kita mga ka-aksyon ha sa aton sining live broadcast sa Facebook. Good morning dira sa kay Rochelle Evangelista. Good morning sa imo. Ay by the way ha, sa aton karon nga mga ka-aksyon la ang ining game 1 sang NBA Finals between Boston Celtics and Golden State Warriors magaumpisa na karon nga aga no. Alas 9 may ara kita nga live coverage igadulong sa inyo ang especially sa aton nga mga ka-aksyon bala nga wala iya sang wala bala sang access sa internet, wala sang access sa mga live coverage. Idulong nato na karon sa inyo ano, bisan sa radyo we will try our best nga kuha naton madulong naton sa inyo ang hampang sa tunga sang Boston Celtics and Golden State Warriors sa ila sini nga game 1 sa best of 7 NBA Finals no. Sakay migot na Juan Bolgallo, maayong aga man dira sa imo sa Las Vegas, Nevada. Good luck on the Warriors. Ay, may pusta sa Warriors ni si migot na Juan Bolgallo. Tiyo eh. Ara gina, yan gina madula. Si Romel Gallo, sigurado may ara gina, no? Yes. Oo, Good morning mandra kay Ma'am Alma Alvarez. Yes. Kag sa RG Boys. Finding reason. Especially kay Ralph Gallio. Especially Especially for you. Finding reason. Yeah. Finding reason. Brands ang iya nga clothing line. Kay suon ko, Muriel Lobaton. Good morning, ma'am. Ay, ara siya. Good Yes. morning, ma'am. Pwerte, nang, may ano ni sila, may gala night ni sila Gala nga mga night, mascom oo. sa June 9, bala mo? Tibla ara ka na kay Vice President ka sa Ang Alumni boto Association. wala man sila invitation. Hoy kapag guro ma-invite yun nga. Gani. Ba siguro ginaano pa ng budget Hindi. nila. Nga kung madala. Amay na ari ni sila yan. Masakop ni sila yan. Hindi ka guro na makakuan guro ng kung why ka ma-invite, invite yourself. Na. Invite yourself. Tapos abot mga baklang, good evening everyone. Yes. Wala na. I'm your Vice President. Laklay. Masagot sa ilan, ano nasa? Naglain ang ulo yun. Si Mami Man ni Muriel, nga si Brenda Lobaton, good morning. Mami Brands, good morning dira sa imo. Yes, good morning. Michael Alcala, kag Dennis Nuestro. Sige, standby na kita sa mga balita lokal.
Alamin kung paano sumali sa The Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:12. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Pabor si Governor Bong Lacson nga ipabilin ang bulanan nga paghatag sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program kung 4Ps sa mga benepisyaryo sa Pilipinas. Ini ang reaksyon ni Lacson sa plano ni incoming Department of Social Welfare and Development Chief Erwin Tulfo nga ihatag ang mga cash assistance paagi sa lump sum. Sunod kay Lacson, bintaha lamang ini kung ginagastos insakto sa benepisyaryo ang kwarta, apang disbenta naman sa mga gastador. Nagapating gobernador nga mas makabulig ang monthly distribution bago masiguro sini nga nasunod ang mga kondisyon nila bina ang pag-eskwela sa mga kabataan. Sa plano ni Tulfo, iyang ipahayag nga ang paghatag sang lump sum ang makabulig sa mga benepisyaryo para makapatukod sang negosyo imbis kay hatag sang bulanan sa din ang iban nga sa mga ini, ana kaubos lang sa sugal kag pag-inom. Ang 4Ps ang isa ka programa sa gobyerno nga naghatag sang conditional nga bulig pinansyal, balor 1,200 pesos kada bulan para sa mga pigado nga mga Pilipino. Gawa lang na no? If you use it properly, it can help. But if you don't use it properly, 1 week lang ng kwarta na, wala na. No, ako I prefer the monthly. Kasi remember, may conditions, di ba? There's conditions to, especially kung may school age na mga bata, they have to be in school. Imagine if you give it yearly, so there's no assurance na i-encourage nila mga bata nila mag-eskwela. Nagadepende na sa local government units pagi sa ilang barangay health workers o kon BHWs kung ano ang mangin resulta sa provincial vaccination days o kon PVD sa Negros Occidental. Ini ang ginpahayag ni Governor Bong Lacson sa pag-umpisa sa PVD kahapon niya adlaw para mapasanyog ang vaccination program sa probinsya. Sunod kay Lacson ang mga BHWs ang mga ginatagan sa obligasyon sa pagkumbinser sa mga pumuluyo agud magpabakuna kontra COVID-19 labi na mga senior citizens. Nagasalig ang gobernador nga madugangan ang kadamuon sa mga vaccinees bangod sa gintanyag nga cash incentives sa mga BHWs kag rice assistance sa mga luyag magpabakuna. Ang BHW ang makabaton sang 25 pesos sa kada makumbinser nga individual kag 5 ka kilo nga bugas sa mga nagapabakuna. Ang PVD ang inisyatibo sa gobyerno probinsyal para malabot ang 100% sa ginatarget nga 80% nga population sa Negros Occidental nga mangin fully vaccinated kontra COVID-19. Ini ang 8-day simultaneous vaccination activities sa kada Huwebes kag Biyernes sang Hunyo. Ginpahayag naman ni Governor Bong Lacson nga naghahatag sila sang insentibo sa mga persona nga magpabakuna ka magpahanugot nga mangin fully vaccinated. Duga pa ni Lacson may mga senior citizens man nga hatagan sang bugas kung magpasugot man nga magpabakuna. Palayag ni Lacson may mga lugar gihapon sa probinsya nga manubo ang turnout sa vaccination, rason nga hindi parehas ang alert level status sa mga lugar sa diri sa probinsya. Panugyan ni Lacson nga dapat himuon sang local government units ang tanan para maingganyo ang ilan na sakupan nga magpabakuna kag mapaatag ang kaimportansya sini. Mangin ehemplo man ang 7 ka lugar sa Negros nga napaydalom sa alert level 1 sa iban nga mga banwa kag syudad para tayuyon na nga magnubo kag wala sa may ma-record nga kaso sang COVID-19. Hindi dapat maglawig sang tinuig ang pagpaisol sa barangay kag sangguniang kabataan eleksyon. Ini ang ginpahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa tion nga madayon ang ginaduso nga pagpaisol sa among mga piniliay subong nga tuig. Sunod kay Lacson, iya na ginatugyan sa gobyerno ang pagdesisyon kung ipaisol o kung dayonon ang eleksyon. Ginklaro man sang gobernador nga maayo ang iya relasyon sa mga opisyal sang barangay sa probinsya kag padayon ang ginahatag nga suporta paagi sa bulig pinansyal. Una diri ginpahayag ni later 1st District Representative kag House Majority Leader Martin Romualdez nga madamo sa mga pareho niya nga mamalidha ang pabor sa pagpaisol sa December 2022 nga barangay elections para makakibot o makatipon ang gobyerno sa o makasave ang gobyerno sa 8 bilyones pesos. Si Romualdez amo ang masunod nga House Speaker sa 19th Congress. May duha ka separado nga hagda sa Kamara ang ginfile nga nagaduso agud ipaisol ang among eleksyon sa Mayo 2024 o kon December 2025. But if ever there's a postponement, it should not go more than a year. No? Dapat by next year, dapat meron na talaga. Some people are luckier than the others. Ang kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Natala na nga mga patuman sang refund sa mga konsumidor ang Central Negros Electric Cooperative kung Seneco kasunod sang damlaglang mando ngahit papanaog sang Energy Regulatory Commission.
Sunod kay Engineer Norman Pulientes, ang Corporate Planning Department Manager sa kooperatiba, handa sila nga magtuman sa mga mando sa piyak sa ilang ginihinyo nga technical conference sa mga talatapan. Duha man ni Pulientes, base sa ilang initial nga computation, naglambot sa 11 milyones pesos kada bulan na ila dapat ibalik nga refund sa mga konsumidor sa sulod sang duha ka tuig. Suno pa sa opisyal, sarang pa nga makasumeter sa apelasyon ang kooperatiba apang iningalihok ang mga depende pa sa mangin desisyon sa mga opisyalis sa Seneco Board. Sa nabaluan nga base sa order sang ERC, ang Seneco ang mayara sang over recovery charge nga nagdangat sa kapin 238 milyones pesos umpisa sa 2004 tubtub sang 2017. Ginpahayag ni Congressman Greg Gasataya nga magpapalaog sa executive order ang administrasyon ni Mayor-elect Albi Benitez nga magatukod sa task force agud masolusyonan ang problema sa mga spaghetti wires sa palibot sang syudad kag masolusyonan man ang kinawatay sang kuryente kon electric wires. Suno kay Gasataya, isa ka semana matapos ang eleksyon, nagsapol sila kaupo ng mga telco companies kag nakasugtan nga sila mismo magagasto sa pagpangkakas kag pangpakayo sini. Dugang pa nagcommit sila nga suportahan ang plano sang bag-o nga administrasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:19. Pagkakas ang requirement sa pagsuksok sang face mask, kinahanglan pa sang dugang nga panahon suno sa isa ka eksperto. Samtang utang sang Pilipinas naglambot na sa kapin 13 trilyones pesos. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Sa Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lahat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man Okay, si Rochelle ka pamangkot, ma-live ta kuno karon sa FB sang live ta na no, kung walang galing video.
Yes. Ano? Live ka mo, wala lang video and audio from NBA. Audio lang. Audio lang NBA naton niya wala. bla. Yes. Wala lang audio from NBA. Live na mag-live kung wala yung audio. Kasubo naman. Duga pakot-pakot na sa karon ano to ginambal nila man. Bali wala audio. Monitor mo na karon pero audio lang, no? Audio lang. Why sang video. Wala man sang audio from NBA. Kaya Wala man bisan sang gamay audio. lang day action boy plaka second siya mabatian nandaya automatic Wala audio off sa nila. NBA, wala man video sa NBA. Tapos ang aton niya audio lang. Inyo lang gidadua ni Action Art. Kay naguba aton kamera to sa kwan Sa diin. sa dito sa NBA. Wala na kag hindi na nakaya ang budget kay tag 2 million daan hindi pwede ka coverage dito. Ticket mo dahil labot ko no 2 million. Sabi ko, Pwerte ka ticket Mag-hide no. na siya. Labot 2 million. grabe. Pero Pwede ka nakapatukod house and lot. Damo na may mga kaya sina to sa Atiyo. Amerika. Namo na yung Action Mga Boy. fans to pero tira to yan. no? Puno pa na da. Ang 2 million dati is around $20,000. $20,000. Si Ma'am Vanessa Mayo, basi makabakalin sa 2 million nga tickets. Wow, siya naton pa ano to ipa-videohon. Or basi niya, barangay Doc Mayo, kalon to kay kung duwa kita 4 million yan atong gusto. Or hindi man naguro allowed tong camera no. Ngay other no. Feeling ko hindi. Hindi, Eh hindi syempre may bayad mo nagkadto to gani mga tao gani Hindi na nagbayad pwede. sila gani para ano. Martin Aliling, magandang umaga sa iyo. Abaw. Sana all. Hambal ni Muriel, later pa ko find away pagkali finalize man karon ang head count. Ay, So basi may sobra basi i-invite ka man. Basi siguro ang sa ilang lista subong sa head count nila basi president parang nadala. So kami nga mga vice mga padalo hulat-hulat na lang anay. Okay, sige. Basi president parang guro dal hindi dan pwede ya si Miss Marjorie Tipsay mano ya. Budlay na ya ko hindi mo pagdalo. Hala. Para makita rin ako ni Marge kay bugay na ko kita rin ni Marjorie mo. Yan, good. Para makakita ay. Kasi pala makapitik tabla kay Marjorie. Talaka. Kay Malu Mulaben, good morning man. Happy birthday man sa kay Frances Lobaton Buison. Mo ni sister ni Muriel dito sa I think sa US. Uy. Happy US, birthday. US or Singapore. Basta utod niya nito si Frances Lobaton Buison. Happy birthday today. Yes, happy birthday. Sige, go. Kay Evelyn Pomoseno, good morning man. Kay Miss Malomena, good morning sa Gyapon. Kay Ma'am Vanessa Mayo, happy day, happy Thursday here and good afternoon. Action Boy and Miss Dorel. Thank you so much Ma'am Ban, mayong hapon man sa imo. Tapos sa siguro sila gym ay. Dugay-dugay ma-dinner na sila. Yes. Dahil na magbato malabago, good morning man. Atia Kimiriman, mayong aga, si Maninoy, Michael John Season, good morning sa imo, happy listening sa tanan nga nagapangapidra sa Nancy Cafe, Zona 5, from Chateau Ilis, Paranaque. Good morning Garay man sila nga banding-banding. Sila ni Kwan, sila ni Dennis, sila ni Jonathan, sila ni Michael. Galit. Paano kaya doon ato man siya sa Paranaque? Tiga mangkot man sa kanina, no ako mo available nga dlaw. Mapulid siya. Tiyan balsing bato ko no Monday, do Kwan sila. Pabalaan nyo lang ko Perfect. Alang aga banding, kamo daw la ko da ya. Gani, usib lang sunggol si Action Boy ka mag-leave siya sa group chat. Guess ko ga intra mo ta sa mga banding moments mo. True. Mahilig mo ta na sa banding moments yung natawag mo, no? Para may amot ka man nga. Istorya. Storya. Because damo gid kuya. Inug-amo. Istorya. Di maubusan. Kaya si Roberto Heraposco. Caraballo. Sinya, good AM. Dapat ang face mask hindi na pagdulaon. Kaya kung magsakay ka sa jeep, ang iban gastorya gaalsik ang laway. Ay, kalain. Correct bisan ako kung bisan kakason ang face mask, siguro hindi ko guro amo nakadali bala nga kung maara sa public bala kakason mo dayon. Siguro masukso ko guro gyapon. Ako bisan guro magsiling sila nga why na hindi na required ang face mask. Ako guro masuksok mo ko gyapon sa damo tao no. Kay na remember, di bala nambal ko na nga sa ibang countries even before the ning COVID pandemic. Ang mga tao like for instance sa mga Singapore, sa Japan, sa mga
public places, yaga face mask sila yan. Oh, correct. Kaya diri sa Pilipinas, una ka ma-face mask ka, do ginabalatian ka, or, di ba? May Standby na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:27. Ang sa ato naman nga mga ka-aksyon bala sa pagpabakod bagit sa lawas. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, Standard Time, las 7:30. Sa detalya na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, ginpahayag sang eksperto nga kinahanglan sang Pilipinas nga maghulat sang dugang pangapanahon antes kakason ang requirement nga pagsuksok sang face mask sa pampubliko nga lugar sa piya ka nagnubo na ang kaso sang COVID-19. Suno kay Octa Research Fellow Dr. Guido David, kung basihan ang natabo sa New York City sa US na nagsaka ang kaso sang virus matapos ginkakas ang face mask, nabudlayan ang gobyerno nga ibalik iniliwat nga mandato kag mahimo nga matak-an na ang publiko sa wala klaro nga mando. Ginalantaw ni David nga kung magsigi-sige ang manubo nga kaso, may posibilidad nga sa pagsulod sa masunod nga administrasyon, maistoryahan kag matugutan ang pagkakasang face mask sa pampubliko nga lugar. Naglabot na sa 12.76 trilyones pesos ang utang sa Pilipinas tubtub Abril 30, 2022. Sunod sa Bureau of Treasury, may kabilugan nga 0.7% o kung 83.40 bilyones pesos nga pagsaka bangod sa net issuance ng government securities para sa local kag external lenders kag pagnubo sa local currency sa dolyar. Sa kabilugan nga utang 30% ang external kag 70% ang domestic. Samtang ginaingan nyo naman ni outgoing Senate Minority Leader Franklin Drilon ang mga bag-uhan nga senador nga magtuon. Suno kay Drilon, kinahanglan nga makuha ang respeto sang kaupod sa Senado kag publiko, rason nga wala sang sala kung magtuon kag magpamati sa mapanugyan sa mga eksperto sa nasambit nga trabaho. Dunga pa ni Drilon sa Senado, magatalakay sa nagkalain-lain nga issues kag para ka partisipar, dapat may yara sang kaalam kag ihibalo angot sa ginatalakay nga issue. Gin-ehemplo man sinang iya kaulingon ni bisan 76 anyos na, wala sa gihapon nagauntat sa pagtuon kapag basa. Pabor man si Drilon sa panugyan ni Senate Majority Leader Miguel Zubiri kay incoming Senator Robin Padilla nga magtuon bangon datalana ang kauyatan ang Senate Committee on Constitutional Amendment and Revision of Codes and Laws. Palayag ni Drilon, ang nasambit nga komitiba ang nag-require sang legal knowledge kag dapat may ihibalo angot sa konstitusyon.
Natala na nga magpanumpa si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa National Museum of the Philippines sa Hunyo 30. Si Marcos nga nagdaog sang Mayo 9 ng eleksyon ang nakakuha sang 31 milyones nga boto ang manumpa bilang ika-17 nga presidente sang Pilipinas. Sunod kay Presidential Management Staff Secretary Designate Zenaida Angping, ang inaugural committee members ang nag-inspect na sa lugar. Nagkambyo na ang mga aligasyon sa nagaserbe nga bodyguard kag driver sang self-confessed drug lord nga si Kerwin Espinosa batok sa iya kag iban pa nga personalidad lakip na kay Senator Leila de Lima. Sa apat ka pahina nga counter affidavit, ginpahayag ni Marcelo Adorco nga napilitan siya nga magpirma sang affidavit bangod sa kahadlok para sa kabuhi kag kaluwasan samtang yara sa Albuera Police Station sa 2016. Dunga pa ni Adorco, ang affidavit ginhimo sa isa ka pulis sa Albuera Police Station sa idalom sang mando ni Police Chief Inspector Jovi Espinido. Palayag pa ni Adorco, ang affidavit ginhimo pagkatapos siya naaresto sa bypass operation sadtong Hulyo tuig 2016. Nanawagan ng Philippine Nurses Association na PNA sa pagpasara sa Philippine Nursing Act nga mga standardize sa sweldo sa mga nurses nga nagatrabaho sa private kag government sectors. Suno kay PNA President Melvin Miranda, may pila ka mga nurses nga nagatrabaho sa magagmay nga private hospital sa pila ka rehiyon sa Pilipinas ang nagabaton sang mas manubo ikumpara sa sweldo sang ila counterparts sa government hospitals. Suno sa Department of Health National Health Human Resource, ang base pay para sa mga nurses nga nagatrabaho sa pribado nga hospital ang nag-range sa 9,517 pesos, tubtub 14,000 pesos nga tama kanubo ikumpara sa base pay sa mga nurses sa public hospital nga yara sa 32,503 pesos. Ini ang ginalantaw nga rason ni Miranda kung nga madamo nga nurses ang nag-resign sa ila trabaho sa mga pribado nga hospital ka nagasaylo sa government hospital o kung nagapasimpalad sa abroad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:34. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita special kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Good morning dira kay Kirk Nathaniel de la Torre. Sa Purok Dulunan, Hacienda Guba, Central Maaw. Si Ma'am Van Warriors gid siya gali no? Warriors gid siya, no? Yes, go Pareho go ka mo. Warriors. Go go Pareho Warriors. tagali kay Ikaw Warriors, ya? mga Warriors. Okay. Golden State Warriors. Kay Teresa Linaha Kayaw, good Yes, morning Good dira. morning. Wala pa nakapuli si Miss Teresa. Wala pa siguro Kay balaan ko na ako mga pulis kay may hatag na di siya sa akin. May mabaton ka May mabaton ko na from El Nido, Palawan. Di ba na? Mas si dala niya kanido, di man? Ha? Si dala niya kanido.
Base man. Oo. Ano na? Si Dudes. Di, okay lang siya kung nido ang iya pasalubong. Basta powder? Wala pa man so Wala far man sa sa liquid. Wala pa so far sa liquid. Wala powder pa man lang tanan. So, okay lang. Okay lang. Bisan ano lang kuya, hindi man ta pilian. Perfect. Ako ya kung may mga mangkot ganit sa akon, pero isang manghod ko bala. Nya actually ari na siya no. Nya mapuli ko da nung dalo ko simo. Oy ko kapili sa dalo mo dali lang ko bisan sapatos na nga size 8 okay na ko na niya. Ay, bungga, oy pili pero bisan sapatos. Bisan mga kwalanda bla. So nadalaan niya gid ka. Siyempre. Kampiyon. Kampiyon no. Kung purantes ka magdalay kuan mo anay. I-send mo anay sa ako ng pictures. Tinasend ya. Yes. Kang ipapili. Kaya nanamian ka. Kang ipapili ako. Very good. Yung pili mo, hindi ka manamian. Gani man. Di ba? Klaw, ay nagali ino, tani ato lang isa. Tika pili ko. Pagpili ko, nakalya. Nyari na, nya ka nami. Hindi ko taningin duha mo. Kalay. Ay, nanamian ka. Kakabala. Hindi wala ka man nagambal. Hindi ko ba, initiative mo na lang na yan. Laso naman daso naman. Pwede man siya kabakaldra sa isa kadako nga mall sa reclamation area. Galing mas limit, nang limited ang mga design da. Sige lang. Ato ko nito, maglingin ulo ko sang pili kung din nga kwan. Kikadamo. Yes. Maupod ta sa ila Miss Dorel Cabatu. Sa din sila maupod? Tugurong kay itong kay Michael Jones. Kaya to kaliya si Michael Jones season iya sa Paranaque. Tigani, ti paano na? Uy, kabalo ya si Jonathan kag si Juan Dennis. Awes lang kabalo ya. Ato na sa Paranaque ya si Michael Jones season. Classmate ko da Jen Buarom, good morning sa imo. Rochelle Evangelista, nya sa wala pa pandemic, gamas na kuya kay makabuligid ang masa pollution. Ay. Say mo self, guro. Say mo self. Hindi sa pollution. Say self sa kagalingon. Batok sa pollution. Yes. Perfectness. Basta mo na siling kabla nga, bisan wais ang pandemic, doon po sabol man nga mag-face mask sa public places. Sa damo gid ba tao bla? Talking about face mask, basta maka-order ka naman daliwat ha? Ay nga, anong nagubuso mo nimo? Mo ya kay kita pinakasulit mo. Ay kita adlaw-adlaw na. Pinakasulit na lang. Ay mo guro lang damo ka magagamit. Ako ako man lang isa. Kay ibang tingin na pang give ko man Gina pang ate, imo na iya sa laya nga pang give mo ya. Imo ya. Gina pang bulo ka. Pwede ka man sa akong kanilang order. Maligyan. Lain ang presyo. Ay nagalang presyo. Tag 30 nang isa ka pack. Te okay lang. Alin sa 15 doble. Tag 20 bala. Ay la, nakita mo ng quality nga nipis. Amo nagaling mga tag 15. Tika law. Ay ari nami yung mga tag 20. May naka-order ko na 25 gani. Kung nipis kita ako ng bibig mo, te ako gusto. Magambal ka do mabuslot na. Kala, buslot. Mayara ko na. Actually, mayara pa ko tas balay. Oy ko na ginagamit. Kaya magambal ko do mabuslot daw. Tiyari mga tag 20 niyo. 25 mo na bala. Tilip mo lang dugo mo. Ka na gid. Kay Milagros Cesar Alit, Mel, good morning dira sa imo. Christine Benias Villalobos. Happy morning. Friday. Morning ko na sila ni Mila Alit sa mga VPA sa Bacolod Parole and Probation Office number 1. Sa mga VPA sa Good morning. Kagawad ulay balahon, morning da. Tamiya wonong pag isa karon on. Tamiya ta karon on aircon kay may kinanglan ko simo. Gapon pa ko ka text. Sige lang, ma-meet kami na ni Kagawad Ulay Abalahon sang Barangay Kabog. Stand by na sa mga dugang nga mga balita. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:41.
Kag sa detalye, Balita International na control na sang Russia ang 20% sang Ukraine. Ini ang ginkompirma ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky halin sa ginatake sang Russia ang ilang pungsod sang Pebrero. Suno kay Zelensky sa karon mas ginpabakod na sang Russia ang ilang puwersa sa Donbas region. Suno pa diri mas malapad na sa karon ang nasakop sang Russia sa Ukraine ikumparar sa una nga pagpanakop sa ila sa tuig 2014. Nabaluan umpisa sang ginatake sang Russia ang Ukraine, masobra na sa 12 milyones ka Ukrainians ang nag-evacuate ka nagpadulong sa iban nga pungsod. Sa negosyo, naobserbahan sang Department of Trade and Industry Negros ang gamay nga pagsaka sa presyo sa pila ka basic necessities kag prime commodities apang itasiguro nga wala ini nagsobra sa suggested retail price. Sa interview sa Aksyon Reports Afternoon Edition, ginpahag ni Romel Amihan sang DTI Negros, ginmonitor ang pagbago sa presyo duha ka semana nakaligad kaysa nagligad nga semana. Pila sa ginihemplo ni Amihan ang presyo sang sardinas nga sadto nagabili sang 15.90 nagsaka sa 16.50 sa nagligad nga semana apang wala naman nagsobra sa 16.75 nga SRP. Ang condensed milk halin na 32 pesos kag 25 centimos nagsaka sa 38 pesos. Ang noodles halin sa 7 pesos kag 19 centimos nagsaka sa 7.65. Kag ang 500 ml bottled water 15 pesos nagsaka sa 16 pesos kag 25 centimos. Ginaangkot naman ni Amihan sa external factors kagay sa pagmahal sa presyo sa mga manufacturers ang naobserbahan ng pagsaka sa pila ka mga produkto. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 52 pesos kag 79 centimos, ang Singapore dollars 38 pesos kag 51 centimos. Hong Kong dollar 6 pesos 72 centimos. Kag sa ato naman yung Balita Entertainment, ginbulgar sa magnobyahanan nga Jason Abalos kag Vicky Rushton nga silang engaged na sa dupang Setyembre 2021. Wala pa sila nakulbaan sa Jason? Wala ba? Nga makulbaan. Hindi halong ka kung basta mga Jason. Nadalahig pa yung tanan nga Jason. Ay, kalain. So, sa tanan nga Jason, pakabakod lang. Pakabakod na. Kaya natin to, Jason. Sama-sama Jason. tayo. Jason. Jason. So, sa ilang social media account, Action Boy, nag-post ang mga inis ang picture sa dinsoksok ni Vicky ang engagement ring. Madumduman, tuig 2010 na nag-umpisa ang ila relasyon. Sa balita sa sports, ginpahayag nga magalambot sa 2 ka milyon ka pesos ang pinakamahal nga ticket sa NBA Finals sa tungas ang Golden State Warriors kag Boston Celtics nga magasugod karon nga aga alas 9. Sa report ni Dr. John Melo sa ginhapayag sini nga ang pinakabarato nga ticket sa sulod sang Chase Center nga isa ka indoor arena sa Mission Bay sa San Francisco, California ang nagalambot sa 600 to 800 dollares. Samtang ang pinakamahal naman nga ticket sa VIP section ang nagalambot sa katumba sa 2 ka milyon ka pesos. May mga impormasyon pa nga ang VIP seat nga deluxe ang presyohan sang masubra pa o kung kapin sa 3 milyones pesos. Bisan ang parking space sa among arena ang nagmahaman kag malayo ang presyo sa ikumparar sa regular season. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action Boy! Kaya sa ato naman ka-action, happy Friday! TGIF. Yes. TGIF. So first Friday of the month. Yes. Bongga. Yes. Check Diba? na. First Friday of the month. So, dapat... Actually, bisan di ka naman siling of the month. First Friday lang kaya muna nasa understood na of the month. Kasi ka first Friday, understood First na Friday, na? Oo. Ay, first Friday, gilis mong no, na. Ay, Ay, nakita of the month, kay kalawig na na. Ay, kilay. Good morning, Danay, kay sa apo blan ni Ope Manaay ni ho. Greet ko lang akon apo. Kasi June Cesar Manaay, ang yanak gali si June Cesar Manaay, ang apo si Anyala Amber Manaay. Wow, Santiago. Ngalan ba? Anyala Amber. Ang bata ya guro si Anyala Amber Manaay, Santiago. Ang iyang apo, basta kundi lang da, June Cesar Manaay. Doon nag-mix. Yes. Good morning sa inyo from Ope
Manaay, sang barangay Pahanokoy, Florenceville Subdivision. Kagawad ulay abalahon, morning. Good morning, Kagawad. Istoryata ha, istoryahan ita kay may istoryahan kita nga importante. Sana all. Sige. Kay good morning lang dira Aksyon Boy sa Family Valero. Bala ka Tita Edith, dira kag Tito Dodoy Valero sa may Maaw. Dira sa may Hacienda Bonifacio. Barangay Maaw, Bago City, nagapamati gina sila. Good morning dira sa inyo. Familiar ko na sang lugar na. Hacienda Bonifacio. Gaman, may mga kilala ka da? Hindi familiar ko din Bladampiaw. Mayo kay familiar ka. Kag hindi malayo nga may kilala ko da. Sige. Dapat idumdumon mo sino kilala mo da, panumdumang nga daan. Hindi malayo nga may kilala ko da, galing kay wala sila kilala sa akon. Ay, kilala. Hindi lang. Okay lang na kilala siya. ko sila pero sila kilala sa akon. Sige lang, okay lang na siya. Importante nga damo ta pangilala. Damo ta kilala. Damo ka kilala. Lay mo na magsiling ka nga damo ka pangilala, sang sa damo ka kilala. Oo. Ang pangilala yati connections. Di mas mayo na ya Sang damo ka pangilala, sa damo ka kilala. May damo mo ko kilala. Oo. Ngati wala ka kilala sa akon eh. Ay, kilala na siya. Importante kilala mo sila. Pa rin sa siling kablang kilala mo presidente sa Pilipinas. Uy. Pero hindi ka kilala sa ako. Di ba? Maui akol kanyada. Pare ko, good morning dira sa imo sa barangay Sumag. Yes. Virgie Olpinda. Good morning, ma'am. Kagaraman si Trixie Ebuseo. Good morning. Nonaline. Inis na ko sa Trixie na iya. Nag-Trixie na sa'yo mo, no? Trixie na sa gulpi. Ano kaya apelido yun? Nonaline. Valyes. Perfect. Jocelyn Song Comedia, ay birthday gilis mo sang pare ko ho. Happy birthday, Ernie Pineda. Ay, happy birthday, Sir Ernie. Di wala giyapon ta da? Oo, wala to da, no? Birthday mo na iwag kita mga apples. Mga paho. Ay, klain mo na. Paho da, kung ano da mga seasons fruits, ano? Mga siguro na. Lemon. Happy birthday, Aksyon Boy, kay Sir Noel Amar. Birthday niya today. Ay, birthday man sa mong. Ay, happy birthday, Migo Noel. Oy, si Migo ta Edwin Pineda. Ay, patakamit yapon siya, ha? Gani. Ano to man? Abi ko ma-message ka sa akon. Abi ko ma-message ka sa akon. Wala na dayon. Wala ko kakwan. Wala ko ka set sa ablaw. Sige lang nga. Kita nagsako-sako man biyo tungod sa preparasyon sa NBA Finals. Next week naman NBA Finals. Para sa pang NBA Finals, ha? Sige lang. Si Yada ko si Leno niya manyapon ta to karon. Ay, kaya. Imo birthday. Tapos yung kibot sa karong ara si Aksyon Boy. Imo birthday Yada nga ikaw yung mang imbitar. Basta siya ginsugo. Ikaw ang nabala ikaw ang chairman sang invitation committee. Invitation. Correct. Kag nakita ko birthday mo yung invitation committee. Amo ka na ginaya ka. Amo na gina ka special lang yung mga birthday nga gina-celebrate mo gid. Correct. Ma'am Elizabeth Gamala, morning man sa imo. Kag happy birthday kay Talea Diaz dala sa may Karabalan. Yes. Birthday yung Lisubongo. Happy birthday, Leia. Teacher ni siya Aksyon Boy. Ay, Ma'am Leia, happy birthday. Perfect. Hindi ka masilihum lang. Happy birthday kay Talea, ano to? Diaz. Actually, Diaz. principal. Siya bala mo kung hindi ko magsala. Hindi ko ambal nga, happy birthday Leia. Teacher ni sa mo. Happy birthday Ma'am Leia. Principal isa. Happy birthday principal. Kasab. Hindi lari na sa. Congratulations ko sa successful event. Sang AHA Bacolod kahapon sa Natos Cafe. Anong AHA? Basi Afraid of Husband Association. Ay, amo siguro ang counterpart sang awa. Kunting awa, Afraid of Wife Association. Hindi guro, awa, AHA, Afraid of Husband Association. Una? Oo, pero antes kita mag-intra, lisensiya ka na sa sawa mo, pwede ko to kintra sa AHA. Kasaba, no? Ang awa ya, way ka na ikinamalisensya kay imo asawang kasugo na si mo intrato sa awa. Dito ka sa awa intrato. Naman na. Pero kung mag-intra kaya sa AHA, Afraid of Husband Association, lisensya ka to na sa asawa. Dua-dua para gali kung konsultan. Ay, yan gali sa mga asawa kwan. Asosasyon. Iya sa mga asawa. Iya sa mga bana na mga asawa na asosasyon, di ba? Oo. Kay Afraid of Husband Association mo.
Tito wala gid na membro kuno to wag gid nagkwando. Wala pa na pa membro. Why isang kwanda? Ay kalay. Alagin mo tayo gid meaning ngayon. Ay ara. Ay ragali. Ay ara gali. Sorry. Ano kuno? Affiliates of health advocates. Ano nakabutang diyan nakita ko gin-search ko Alliance of Health Advocates. Sorry, affiliates. Lain man siya. Hindi gali afraid of husband association. Hindi gali, na. Mabash ta di gani karon sa bubutsi mo. Basi bala ta karon mabash ta din. Pero amo na kay wala binakabutang una mo. Abi ko ya mo na ya. Afraid of Husband Association. Nga wala na nasing membro subong. Naguba na daw ay bla nag-successful ang Afraid of Husband Association. Daw ay isang membro. Pero ang awa yan nag-flourish na siya yan. Nag-flourish. Ang Afraid of Wife Association, nagadamo kami nga nagadamo niya. Ang ahay do lang ala. Kag wala ka kinanglan niya magpang-recruit ka, hindi ka mang-recruit sang bana. Ang balo mo lang asawa, mo basi gusto sang bana mo mintra di Afraid of Wife Association. Kaya malum na sa asawa niyo, sintra to. Dagan ka kung may eleksyon, dagan ka. Kag dagon mo gid. Kag dagon mo gid. Sabad. So far, pila ka mo subong da? Ang ara da subong kami ang kwanda mo, kami ang interim officers dira mo. Agili ka. Bongga. Damo kami ng mga honorary members. Ng mga madugay na sila yan. Mga kumbaga kung sa ano pa. Kung sa sundalo pa, mga veteran. Ang mga honorary members na munda, ginasikreto lang na sila kay amo na sila ang mga mamembro sa Afraid of Wife Association. Nga honorary members sila kay nang amo sila mga daw hindi pa mag-ako bla. Abi ko kay mga honor roll sila. hindi pa sila mag-ako gid bla. Nga nadlock sila sawa. So ano lang sila. So imoon ka lang secret lang anay. Secret lang anay. Kasab. So ginay mo sila na honorary member. Ano ning chat naman? Kawarlito Nesya, morning man. Si Christopher Lincoln Sphere. Si ano na si Chrissy bala. Si Chrissy Lisay? Lisay. Okay, sige. Afraid of children. May ano po Afraid of children. Ano ba gina Afraid of children? Hindi mo. Afraid of Women Association. So, di kita sa atong balita. Lain man na ang Afraid of Women Association kag Afraid of Wife Association. Lain pa ginaya. Lain na yang Afraid of Women, nadlo ka na sa bayi. So bayi na iya. Di lain na iya. Ini yang Afraid of Wife ya sa pasawa kina nadlok. Paintrade si Christopher Samon nana. Good line na iya kung ma-afraid. Dam say paintrawan mo si Chrissy, dam si gusto ya. Pero good line ni Action Boy kung membro ka diya sa Afraid of Women Association. Kaya women, tido ano na karon yan, hindi na naiyaan mo. So dapat sa wife lang. Sige. So, dili kita sa atong balita special kay siling ko gid ang aton nga oras. So, una Action Boy, ini mga facts na hanungod bala or mga facts sa pispis or birds. Pispis. Nakalipis-nipis kung gaman. Akala mo ko pes. Ang Pinoy isa o may lunggo daw ka kuan na daw ginasulit-sulit ang daw tapak-takan na maging tangalan sulit-sulito lang. Pis niya mo lang pis para ka daw na pis. Yang isda yan ng sapla ng sap-sap mo. Sulit-sulito lang bla bilong-bilong. Hindi sulit-sulit no? So wala ko may paminsaran. Dumalugi ko sa bunso. Dumaigol ko sa bungaw. Eagle, lugi. Sap-sap, pis-pis, bilong-bilong. Kaya gane. Damo ko na mga sulit-sulit nga mga kuhan mo, masulit-sulit nga mga word blaw. Siling ko gito. Paminsaran mayo. Sige, karoon na lang na. Karoon na. So, ang una, maya-maya. Maya-maya. Ay, minaamot ko. Minaamot ka, maya-maya. So, ang una, Action Boy, ari, mga facts about sa pispis. Ang una, there are 10,000 species kuno of birds. That is why. Damo sa ila. That's why mayara gina mga bird watchers yan mo, no? Ilaw brabla yan ang uy, amo lang gina eh. Birds lang gid makuha sa picture. Mulmul. Ano? Mulmul. Ano mulmul? Mulmul isda man na. Isda man na siya. Namin na sa paksyon. Bongga. Bukaw. Kunti may nag-amot na sa'yo. Ay, kalay. So, sige. So, man Action Boy. May harag isang 10,000 species of birds. So, nagkalain-lain. So, mapangalanan ko lang daw yung mga parrot, mga maya, mga tukmol,
Kabalo ka sa tukmo? Punay. Tukmo man nagali tawag dili. Mga Punay. ano pagid mga Punay. punay? Oo. Anong tsura sa punay man? Basta mati ako lang sa una, tukmo kag punay. Galing. Talaga. So, amo na siya. Okay? So, at least Eagle. kabalo na ta nga may... Imo eagle. Eagle. Kabalo na ta nga may, nga may, or agila. Agila. na. Galing subong agila. Daw mo na meaning. Damo ng agila subong may Oo. So, may amo na si siya. Cardo Dalisay blan, di bla daw agila. Oo. May agila man nga LGBT. Sige. So, amo na siya, Action Boy. At least kabalo na ta subong nga 10,000. Ikaw kabalo ka na nga daan. Why? Ikaw kabalo subong na ko. Ang nabalang ko na sana mga 9,843. Subong 10,000 na siya. May nagdugang. Nagdugang. Yan na sa mga lista ko sa mga bird watchers bala. Ano pa nawag sa mga bird watchers? Tayo i-search mo lang. Watcherist. May kuha na sila mo, may ngalan na sila mo. Ubra So, nila yung picture-picture na sa mga birds. Okay. So, next Action Boy, birds migrate to other countries. Uy, bongga. Ano ka mo mag-migrate sa lugar mo? Ma-migrate ka na sa other countries. Gari, do ka amazing lang wala. Nga-migrate man sila gali. Sana all wala requirements siguro sila yan. May kag may time mayara gina nga bulan month Ato of the sa year. Season. Sa season nga nag-migrate na sila. Okay, tungod wala diguro mayo pagkaon or dito winter mga mo na bla winter wala sila mo wala sila pagkaon mo na bla ma-migrate na sila. Pero grabe no na measure pag nila yo nga around 4,000 birds kuno nag-migrate kada tuig. Gani na isip na nila grabe yan. No, perte. Tag namin na sila yung mga birds siya mag-migrate sila wala sila kinanglan yung mag-agi sa immigration yan. Wala na, rekta na. Tapos rekta na, wala na sa mga requirements. Okay? So, next Action Boy, birds don't have teeth. Ay, wala gali unto ang mga birds. Correct. So, ako na ako magkaon sila ako ng Action Boy, bisan ano pa nakabilog, basta makakop sa baba nila, rikta tulon. Pero dito na... Wala nilang nausang. Wala na kabila sila unto. Paano nila usangon, di ba? So, ano na ako ng Action Boy, meron na sila ko nung ginatawag, may organ ko na ang bird, yung ginatawag gizzard. Nga ako na nagabulig, do galing balas ang pagkaon nga ila to gintulon. Kasi wala sila sang unto. Gizzard na muna ang batikulon. Oo. Pero ba sila, ambot alay, pag niguro ila, may guro ka batikulo nila, So, amo na siya kaysa manok gani, di ba? Talakadors. So, amo na siya. Kaya, amo na nagabulig sila kuno para ma-digest ang ilang gina-intake ng food properly. Kita mo ka bakod ka, daw ka tigaan ang silang, batikulonan. So, next Action Boy, a group of birds kuno is called a flock. Flock. Amo na ganun, di ba may kasabihan na nga, birds with the same feathers tiya galing, no? Amo na siya. Birds with the same feathers are the same birds. Ay, talaka. Amo na? Amo na. Tiya mo git mo na sa? Amo git mo sa. Kaya nag-up the night sila. Nag-up the night na sila. Flocks together. Especially, birds with the same feathers flock together. Na. Pero subong na mo na sa birds with the same feathers are the same birds. The same birds. Perfect. Tell me who your friends are and I tell you who my friends are. Lain na? Lain na. So, dako din, tell me who your friends are and I'll tell you who you are. Subong niya, tell me who your friends are and I'll tell you who my friends are. Sugiray ko mo. Katalak. Sugiray ko mo sa friends nyo. Dula na ang essence sa mga kasabihan. Hindi na amuha. Birds with the same feathers are the same birds. Sama na, flock na galing tawag sila, mga nagkita mo ng galupad kung hapon, nagdadungan na yun sila. Okay? Kasi information para sila ha. Tanaw lang birds maglulupad sa information nga na sila ya. Ka-notice ka na, ang isa daw ang shape na aeroplano. Daga pa V. May formation nga na sila ya. Bongga sila no. Nakagi guro ni sila kuan ng cheer dance. Kagi ni sila guro ROTC. ROTC. May formation nga na sila. Straight pa na, no? Dasan pa na sila. I think though they flew in even numbers. Galing. Though basta daw mo na bla mo. They fly in even numbers na sila. Amot lang nila ko siguro. Mga facts na sa birds which you did not research. Wala din nadala. So, next Action Boy, some birds can mimic humans especially mga kita mo mga parrots. Kung ginambal, good morning. Ang inang maglo sa parrot na blang isa ng mayna. Mayna. Ang mayna nga pispis. Ang color white. Hindi na color white
May na yan, basta bird na siya nga mas kuan medyo pag dako iya sungo, hindi man. Hindi man, basta kuan pag inasaya ng mas ano pag siya sa parot, mas clear pag siya magsunod sa hambal. Maghambal. Dokabongga. Okay, so next action boy, ang mga ostrich kuno action boy have the largest eyes and any mammal on land. Ostrich. Tapos ang ostrich man ang may pinakadako nga egg. Kag sila man ang pinakadako nga bird. Kag why di sila lupad pero manasig ni silang dagan. Ay, masipaan kayo sa ostrich. Ang lang kabangon ko na sa una, nagpalagas ko sa ostrich eh. Yung palagas. Nagpalagas ko. Dasig sila maglagan. Nga nagpalagas kaya? Lagson ka sa ostrich mo, nagpalagas ko siya. Tanong ko lang kung sa kadasig. Tinabtan Pero ara sa sapyak nga, nga fence eh. Abi ko. Hindi ako siya. Malambot ka gina sa ostrich siya. Masipaan ka sa ostrich. Di ba may ostrich sa bago, no? May ostrich sa bago. Sang una, meron sa bungula na. Amo to sa ano kanidra ko sa nagapalagas. Hindi man actually palagas, palumba kami. Palumba. Dasig isa pa talaga, no? Dasig isa. So kung ang ostrich ang pinakadako action boy, ang pinaka-smallest bird naman, ang ginatawag nga bee hummingbird. Hummingbird. Bee hummingbird. Amo na sang ang hummingbird actually, amo na sang maglupad na sa isol. Gila. Siya lang nang ilupad. Ang kadako niya lang ako na action boy ara lang sa 5 to 6.1 centimeters. Ano kadako man, may ruler ka daw. I-measure siya tali. So may mga ruler da i-measure niya lang kamon lang bahala. 5 to 6, 5 to 6.1 centimeters ang kadakoon sang pinakagamay nga hummingbird. Bee hummingbird. Bee hummingbird. Lain man ang hummingbird? Lain pag ginaguro kay bee hummingbird din nakabata. Okay, sige. Ito lang alang sa atong panahon Action Doors. Patricia Jimenez del Castillo, good morning dira sa imo. Kag Mamban Mayo, Tokmo kag Punay, nagapalanggaanay. Ay, sana. Ano tambay ko sa inyo na? Tokmo kag Punay, nagapalanggaanay. Sige, standby na kita sa Action Hotline. May kupon niyo sa Action Art tay hupon. Mabalik kita karon niya ha sa aton nga NBA live coverage. Last na. Ang inyo rin ang news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.